Pila ka mga pribado nga eskwelahan sa syudad sang Iloilo nagsugod na sa ilang nga klase. Pagpatuman sang new normal sa edukasyon, kamusta ayhan? Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Apisar sang anunsyo sang Department of Education nga pagsaylo sa pagbukas ng klase sa Oktubre 5, may pila ka mga pribado nga bulutuan nga nag-arangka na subong nga adlaw sang panibag-o nga school year. Diri sa Central Philippine University subong nga adlaw, nagsugod ang first day of class sa idalom sang new normal. Sa amon pagbisita sa bulutuan, talalupang doon nga hindi pareho sang nakaandan, wala sa mga estudyante sa sulod sang hulot klasihan. Apang ang mga manunodlo masako gihapon. Sa atubang sang laptop, todo hataw ang first day orientation ni ma'am sa mga kabataan sa elementarya. Bangod wala na sang face-to-face instruction na gahimaka sa mga manunodlo ang matigayon ng online class sang mga kabataan. The challenge is the connectivity at home. 30 minutos ang ginapain nga tion para sa class discussion, samtang 30 minutos man para sa activities ng mga kabataan. Well, they were very excited. Actually, very excited ang mga bata. Once they get through it, they are very excited, and because our teachers were well trained as well, so very interactive and enthusiastic ang aton mga teachers. May mga pagpanghangkat man nagalaom ang bulutuan nga apisar new normal na ang ginapatuman sa edukasyon, mapadayon sa gihapon ng pagtuon sa mga estudyante. Upod kay Hans Tisherto, Darrell Marie Sarmiento, 1 West Visayas.